Tistingan ta lang nga malambot sa mga gabi, kabay pa, na kabay pa. Action firing line. Kung hindi gid man damo pa ta reserve nga mga balita sa mga gabi, ha? Sige, ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat Maayong gabi lang kay Merly Gonzaga, God bless man na. Lilia taton trabaho malana pro lesson to learn sa taga PNP na. Mau Castillo sang Villa Esperanza Tangob. Araman si Rosalina Arellano Espadero, Ana Sinoro, Ayan Diamond daga monitor man na. Si Virgil Pinda sa Celine Homes, salamat gid sa pag-monitor. More power ka, God bless gid na. Utay Benedicto Arilang Koga Monitor Victorina Heights Mansilingan. Thank you gitay. Manjo Arnejo nakatutok man. Araman si Athea Kim Iriman. Leia Younger Esquivel. Idilaw sa Gnana Isabel sa Victorias. Thank you gid sa pag-monitor. Si Hil Javier Maing Gabiak Sobray monitor lang purok Mainiswagon Barangay Bata. Thank you gid. God bless. Kag iban pa. Sige. Si Joby Monares, araman, subong nga gabi. Thank you, Gid. Balikan ta ka madugay-dugay, damo pata balita nga idulong sa inyo. Las 8:18. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion
sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga inaginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, po di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala na ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala na ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
Importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nagsaglit sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among Ryan Borden, Action Firing Line. Hambal diri sa aton sini nga mga mga texters naton. Hambal sang ni Nanay Mama Gladys. Evening bright pertig niya katikalon sa mga teves ngayon na. Gin sa puti man nila ganing motocross rider nga taga Dumangas. Pag race ko na sa Mabinay ho, bupurti pati ko ng mga gwardya nagaililintra. Action Firing Line. Hindi gini maayo kung nara ka sa poder nga mo kung nakatonto mo ba usus ko. Kita mo may nagkagat-gid, no? May nagkagat-gid sa ilang sila nga abilidad kung matuod giman mga allegations gini. Okay, sige. Sige. Hello evening, Action Bry. May sala man ang judge nag-issue warrant of arrest. Kay ipagwaya ang documents nga incomplete, wala middle initial. Thank you. Gani, manamo to kay na gani mo. Ngayon, di dagid direkta man mabasol si pulis, pero dapat binalik anay sa pulis ni. Hambal sang pulis na ano ni, kulang ni. May gabi Action Bry, kay Duma Vidal, kag tanan nga Perez, kag Vidal family, sang Tuyom, utod-utod siya. Tuyom Kawayan, kag Reyes, nagamonitor man sa Isabela. Salamat, gid, no? Sir, may nabakunahan, di napatay, ti nga wala ginsapak di sang nagbakuna, kaluoy sang pamilya. Sa di na, dapat ni-report nyo sa barangay na. Evening Action Bry, ginatamyaw ko lang gali akon bata nga si Tricia Rose Caritativo. Kasi Mama Rosemary Chavez. Tito Demil kag akon manghod nga si Mayet Chavez. La Castillana. Utod siya. Tamaan kalawig guro, ano? Action Firing Line. Sige, boss nga adlaw mga kaksyon, umpisa na sang local campaign diri sa aton, taran nga mga lokal, no? Bugos nga Pilipinas, March 25. So, buwas na nga adlaw. Sigurado, kitang iban dira, preparado na para sila sa nga opening dira, kag kampanya, house to house, barangay to barangay, puroks to puroks, no? Taran-taran himuon nila para mabakal ang ila sini kandidatura. Action Firing Line. Ang aton sini kapulisan, may mga gina-check man nga mga lugar, mga kaksyon, nga sa diin, ini nga mga lugar, ginahatagan nila sang atensyon, labi na gid ko may ara sang concern kung pag inaway politika ang paghahambalan. Action Firing Line. Ang pinaka-latest mga kaksyon nga palayag sang Pro 6, may 4 ka lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental nga areas or area nga concern sa ila siri pananawan kon politika ang paghahambalan. Action Firing Line.
Pero te ano bala ini nga mga lugar kagano nga mga tika nga ginahimo karon sang kapulisan sa sining nga mga lugar mga kaksyon check tabing patrol ini nga balita dulong sa aton sa D3 Bayo duga nga proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. Aris Action John Diaz sa detalye. Action John, may gabi. Sana Bray, all in all, ang tatlong mga categories na mayara ang Pro 6, no, kung Police Regional Office 6, bilang kabayan sila pagpanghanda sining nagilapit nga piniliay. Tatlo ka category ang may record sila. Amaning yellow action Bray, yellow category, may ariman dring red category, kag ang orange category action by kay kalabanan naman niya nga may areas diri sa Western Visayas yara sa green category magsiling kabig green category amaning lugar nga wala sang ginatawag action by nga concern in terms of threats abis ang mga rebuilding nga grupo damo man mostly ila diri nga concern kag lalabot sina ang tensyon mismo ba sa isa ka lugar bangod sa lakat sang pamulitika. Ako lang taon na action by sa bilog ng Western Visayas, siyam ang sa syudad out of 16. 9 out of 16 yara sa green category, 80 out of 170 naman ka mga banwa ang yara man sa green category. Pero kung tutukan natin action by ang sabahin sa probinsya sa Negros Occidental, ang ginakabig na rin nila nga red category, magsiling ka action by red category amo ni ang seryoso ang sitwasyon sang pamulitika sa isa ka lugar apat tanan isa diri isa ka syudad ang tatlo action by banwa ini sila tanan sa records sang Pro 6 as of February 2022 isa diri action by amo ni ang sabahin sang syudad sang Escalante. Ang syudad sang Escalante sa Negros Occidental ang ginakabig nga ara sa areas of grave concern. Abad rin ni Police Lieutenant Colonel Daniel Solis, ang spokesperson sa Pro 6, magsiling kaksyon bray nga areas of grave concern, but silingon seryoso ang kaimtangan sa isa ka lugar bangod man sang mga mahimo kinagamo. Ang ginaobra rin nila, mahimo sila maghatag sa direktiba action bray, ang COMELEC and bank bala, maghatag sa direktiba sang augmentation sang PNP or AFP personnel kung kinanglanon sa mga areas nga napaidalom sa category red kag kinanglan nga i-reshuffle ang police force sa amo sila nga lugar. Ang category red classification ang mahimo ini makawaran sa motu proprio declaration sa COMELEC control under section 4.1. Pero according to kay Solis, hindi pa man applicable ining declaration nga ini kay kinanglanon pa nila i-monitor sang Regional Joint Security Council kung bala ara gid nga nagakatabo ining pila ka mga kinagamo sa mo silang area of concern. Gintawag ini action by ang syudad sang Escalante, Calatrava, Candoni, kag ang isa diri ka lugar Moises Padilla nga area of concern bangod sa ila diri nga qualification it's either nga may ara extreme nga ma-existence o kung abi presensya sa mga rebelde sa mga lugar o kung may natabo bala nga mga kinagamo sa nililigad nga mga eleksyon. So amo na action bray nga ining apat ka mga lugar diri sa Negros Occidental gindeklarar nga areas of grave concern action bray. So ano ini dungagan sang personal action dyan? Depende action bray sa recommendation sa Provincial Joint Security Council. Pero according to kay Sir Solis, ang first step sinadra pagsugod sa campaign period sa lokal, kinanglan nila magubra sang observation kag assessment kung kamusta ang sitwasyon sa area mismo, sa field o kung sa respective nga local government action bray. And then after sila, kung nakita nila nga may mga existence na kinagamo base sa report ngayon nga nabaton, mahimo maka-provide or maka-declare o kung rather maka-direct o kung makahatag direktiba ang COMELEC and bank na magpadugang sa augmentation sa police or FT force sa isa ka lugar. Kung parte naging kilala ang sitwasyon na Balines Solis nga wala man nila ginapangayop, mahimo matabo ang ginpaitigayon man nga isa ka kaso diri sa Negros Occidental tinalig ng eleksyon nga ginpaidalam sa ginatawag nga COMELEC control ang isa ka lugar. Kundi ko magsala Moises Padilla Yes, Moises Padilla ang last election action na Bray, no?
king kalaom diri galing nga si Solis nga bangod nga temprano pa nila nga kintastar ang ila diri nga plano, strategic and security plan, hopefully kuno nga hindi magluntad ang kaangay sang pila ka mga natabo son 2016. Pero tamba ka rin din Solis, everything is under adjustment and modification but siringon sa sige sila implementar kung makita nila nga kinahanglanon baguhon o mayara abi sa hindi epektibo, pwede nila galing i-adjust kag i-modify ang ilang plano. Pero ang pagkamalukak son bra according kay Solis, subong pa lang, bisperas pa lang sang kampanya kay di pila na lang ka oras, pwede na ni kambal ang ibang naman kilala, botuhan niyo ko. Pwede good. Okay, ang magaling ni Sir Solis Action Bay, pagpatakon 1201, campaign period na, ang ilang nga direktiba sa tanan ng mga unit commanders, before pa lang, subong pa lang nga adlaw, dapat naka-implement ng security plan. Para pagsulod sa campaign period, Action Bright, masigurado nila nga kontrolado ng ilang lugar, kag mamintina na kinila Action Bright ang kalinong kagkatawayan sa isa ka area. Sa iban nga mga lugar nga ginpaydalom naman sa areas of immediate concern. Magsiling naman Action Bright, areas of immediate concern, ining nga mga lugar, wala sa mga previous nga cases, no? Pero ang ubraon diri nila may ara sang suspected election-related incident in the last 2 elections, duha ka nililigan nga eleksyon, provided wala sang partisipasyon sa mga domestic terror groups. Butsing wala presensya sa mga rebelde nga grupo, kagiban pa, may Action Bay sa intense partisan political rivalry. Butsing pareho, wala nga mga grupo, pwerte kainit, alakat sa politika, ginapaydalo Action Bay sa yellow category. Posible may ara sa ginatawag nga partisan armed groups ang mga kandidato. O ba ginaaligar nila mga goons o mga private armed men, mga kandidato, o may mga monitored, kag may nagreklamo nga may nakitaan ng kandidato nga may opod nga ini, pwede nila Action Bay strengthen. Kag ginpaydalo nila na sa yellow category. Ang ikapat dari is ang kumiara sa political motivated na mga insidente sa current period sang eleksyon, pero wala man niya sa partisipasyon sa domestic terror, kag ang isa ka area nasadto gindeklara sa idalom sang COMELEC control. Yara sa areas of immediate concern ang Banwa sang Manapla, Sudad sang Silay, Sudad sang Victorias, Banwa sang Tuboso, Banwa sang Binalbagan, Sudad sang Himamaylan, Action Drive, Sudad sang Kamangkalan, Banwa sang Hinubaan, Sudad sang Sipalay, Banwa sang Isabela, Banwa sang La Castellana, Banwa sang Ilog, kag Banwa sang Kawayana. Amo ni ang mga areas of immediate concern diri sa Negros Occidental, kaya ko lang taon nato ng Badagay ni Solis, sila mismo nakabalo, ngayon mga lugar sa Negros, may mga pangontragid ang mga nagapapili Action Brian. Sige, kabay pa nga ining pagpalayag sa mga ngalan, makabulig ni control or prevention ini nga hindi matabo nga numan nga mga incident detection dyan. Yes, ayo ang ganin ni Solis sa mga politiko, sila mismo mangin responsable. Hindi man nila gusto maliwat na natabo nila ligad nga base pa dahil sa kumali control, mabudlayan ang mga kandidato sa pagpangampanya. So, bali mas malinong, mas matawhay, mas maayo nga pinili ay Action Live. Sige, salamat Action dyan. Yes, report gikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Nga nagasiring sa totalan nga mga ka-aksyon sa rin kimang bahin sa Pinas. Nabutuan ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Kabay pa nang mapadalaan sa dugang nga personnel sang PNP ini nasambit nga mga lugar kay ti may namutikan man ayhan nga dapat i-control sa mas temprano pa. Action Firing Line. Parte niya kahigko sang politika sa Pilipinas, bisan sa din lang basta politika ang paghambalan, agaway poder sa gobyerno ang mga kandidato do mga tinampaanay kag ang mga supporters una pa gani nga daw init sa dugo nila mo. Action Firing Line. Timay kay ara mga pulis naton. Siga, las 8:45. Ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sang Evergreen Herbal Capsule mga kaksyon, balanse sa lap. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan
May gabi lang sa kay Jonalyn Ninial Decrepito, ginagreet niya lang si Roda Motin Mamerto or Marmito, rafrap sa Oiska sumaga pamati, gid sige. Thank you, gid Amalia. Evening bread mo, pilido kagalan nga nagpalariho. Si MJS Candido, Hildori Araman, correct damo, pariho nga ngalan. Ana Sinoro, evening. Si Kurt Nathaniel de la Torre, abi ko gani si Kurt Mateo Tebes na, si Kurt Nathaniel de la Torre niya. So purok duluna na sinda guba Central Maaw. Malomina Raman, Nika Norticala, salamat gid. Ray Flores Brayuga, evening Sombray, Ludi Sir Bray Monitor kami Barangay Pandanon, DSB. Si Mary Jane Villian sa Barangay Granada, Araman, ha? Joby Monare, salamat gid. Merly Gonzaga, Lilia Taton, trabaho man lang na okay, nabasa ko na, no? Si Manang Bibing, Francisco, nagamonitor man sa sili nga mga tinion. Dito tong chat mo kay ina Ma'am Bing man, nadula how. Kung isaga, lumpat siya. Basta nagamonitor dira sa may Villa Estefania Phase 2, Barangay Estefania, Bacolod, mga ka-action. Sige, balik ko karon dito Dugaya, 8:47. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, malaki pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining akong trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Kabilang kay Lovely Longgakit, saway ko na basa nga mga mensahe pa basan tang iba na, Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Mornega, pasalamat gid. Maghilibati kita buwas aga pa sa Action Hotline mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless.